Kaag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Aksyon protesta gid patigayon subong nga adlaw kontra korupsyon. Inabilang preparasyon man sa mas dako pagid nga aksyon protesta sa Domingo nga adlaw. Sa replika sa Bacolod City Government Center sa Bacolod City Public Plaza, nagtipon ang mga tiglawasang undok piston. Sang kinet ko kag bakod manibela, panawagan nila nga dapat sukton kag prisuhon ang mga kurap. Preparasyon naman ini para sa Domingo nga adlaw nga trillion peso march. Mahiya naman kayo, ikulong ang kurap. Sunod sa kay Noli Rosales, ang Secretary General sang Bayan Negros, ang pagpanghangkat nila karon kay House Speaker Faustino D. III, amo nga seryosohon ang katungdanan sini bangod sukton siya sang pumuluyo kung hindi niya pag-ubrahon ang iyang trabaho. Ginsiling naman ni Rodolfo Gardoso Jr., ang chairperson sang Undok Piston, nagsukat man ng isa ka tuig karon nga adlaw ang pag-water cannon sa ila sang sila nagpatigayon sang aksyon protesta sa guwa sang hotel kung sa diin may isa ka transport summit ang ginpatigayon. Anom sila ang naaresto sadto kag gipasakaan sang kaso. Panawagan nila sunod sa iya, hustisya bangod wala man sila may nakit-an nga ginlapas nila. Daw ginadumdum gid na namon nga sa subong wala kami matagaan sa hustisya. Bali anong ginapangayon niyo sir nga mampinahan ang nag sa inyo? Kung pwede lang amon gid ginang sa korte nga manabat gid ang dapat manabat sa ginhimo na sa amon nga illegal nga pag-aresto. Sa amon kag illegal nga pagpapriso nga wala kami kabalo kung anong amon nga mga violation. Isa ka sa gindako hindi. Dala ko ma'am kay isa ko sa chairman sang transportasyon, dala ako dito sa pagdakop. Sa banata nga korupsyon dapat matapna, kag dapat may mapriso. Amo lang dako nato nga challenge kay Speaker D, nga dapat seryosohon niya kay kabalota kaalyado man sa gyapon ni Romualdez, kaalyado man sa gyapon ni BBM. So dapat sukton gyapon sang pumuluyo kung siya hindi niya trabahoon ang iya ginahimo sa subong, kag iya ginapromesa nga wala kilingan ang Speaker of the House nga bako nga pumpo. Dapat manabat gid ang tanan.